Mga ka-K5 sa distrito sang Arevalo, tagiya sang balay, ginpasulod ang mga motorsiklo sa iya puluyan tungod naga-parking sa no parking area kag ginapagawad sa tig 1,000 ka pesos. Napurnada ang paglantaw sa basketball sa mga tagiya matapos ginkuha kag ginpasulod ang ilang mga motorsiklo sa isa ka balay. Ini ang natabo pasadora sa isang gabi Hunyo 2 sa Zone 14 Barangay Calaparan, Arevalo. Suno kay Gastonio, 43 anyos, nagpark siya sa Guasan Sim. Apisar nga may karatulay nga no parking kag magamulta sa 1,000. Depensa ni Tonyo, madasig lang kuntani ang iya pagparking tungod malantaw lang siya sa basketball. Luwas sa iya, may ginabanta anom pa kapag motorsiklo manggin pasulod. Pero gilayon nakuha sa mga tagiya pero kay Tonyo lang gid ang nadugayan at is nakuha. Buta may no parking ako no, may ordinansa sila nga no parking. Okay. So sir, dasig ka lang tani kay na? Anong dasig lang mo lang talo ko basketball. Nag-ambot ang kapulisan sa Police Station 6 kag opisyal sa barangay sa diin na at hanggang na magtimbang nga kampo kag nakuha ni Tonyo ang iyang motorsiklo. Depensa naman ni LC Lines, 32 anyos, nahimo sining imandong ay pasulod ang motorsiklo bangod nagpayular ang mga tagiya sa ordinansa sa barangay. Aminado man siya nga ginapagawad ang motorsiklo sa balor nga 1,000 pero wala man siya nagpaton. Tungod maayo ang pagstorya sa iba niya tagiya, lumas na lang kay Tonyo. Bilang concerned citizen, nahimo sini ang among atikanya bilang disciplinary action sa mga naga-parking sa hindi dapat parkingan. Concerned citizen ako sa tingin ng to. Bisan ano ka, sino ka pa? Nasa side ako pwede sa batas. Hindi may mga away manghangkap kung confiscate ko. Kasuhan nila ako. Kaya ko man pinsan sa sarili ko. Mga ka-K5, ginahambal gan isang iba nga mas manami kung mangin masulundon kita sa aton nga layi. Pero mayara sa nga posto nga mga otoridad nga nagapatuman sini kag hindi dapat pagbutang ang layi sa aton mga kamot. Balita nagikan sa distrito sa Arevalo. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.